Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 10, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Engineer patay matapos nagbunggo ang ginamanaw nga salakyan sa wing van sa may syudad sang Talisay. Surveillance testing sa mga market vendors ginsugata sang rally kay inasangaga. Sa balita national, suspected Indonesian suicide bombers kagduwa kay Banpan dakpan sa Hulo-Sulu. Malacanang nagalaom nga mapermahan ni Duterte ang proposed sa 2021 budget antes magdakop ang tuig. Sa balita international, beatification ni Carlo Acutis posible pinakabata nga santo pati gayunon buwas nga adlaw. Sa sports balita, Miami Heat nakuha ang Game 5 kontra Lakers, Game 6 pati gayunon sa Lunes nga adlaw. Kag sa showbiz balita ay de las Alas kag Gerald Sibayan ginpakita ang fitness goal sa Instagram. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay And good evening sa mga ka-aksyon namon nga naga-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Recognize naton na ang pila ka mga listeners no nga nag-monitor tonight via Facebook Live sang DYEZ nga nagaupod sa aton nga pagpangalagad karon nga Saturday night. First gid sa aton sa nga comment section sang Facebook Live. Si Ma'am Heaven, good evening. Si Sir Alex Monteza, mayong gabi Sir Dale, padayon ang pag-monitor, salamat gida. Si Ma'am Rose Guevara, kag si Sir Junjun Esteves, good evening Action Day, live watching here from Binondo, Manila. Tamiyo ko lang, taga Mansablay, Isabela Negros Occidental. Family Esteves, salamat gid Action Radio. You're welcome Sir Junjun Esteves, no, nga nag-monitor dito sa may Binondo, Manila. Araman si Tabaka or Tabuklaon na Tulba Marka, shout out, no? Sunod diri siya nga comment. Si Ma'am Z Aluna na Action Dale, good evening watching diri sa may Hong Kong. Salamat gid. And araman si Ma'am Rose Guevara kag si Maria Cecilia Pabon Jimenez. Amo ini sila ang mga unang mga nag-comment sa aton sa ning Facebook Live karon nga Saturday evening mga ka-aksyon. Padayon lang sa pag-comment down sa inyo sining nga mga greetings kag kung may mga inquiry ka mo dira lang no sa Facebook Live sa Aksyon na Radio Bacolod. Mayra pagtas ang second kag third batch sa mga greetings mga ka-aksyon. And of course, gina-promote naton sa luyag mga kabahin sa mga nagasuporta no sa DYEZ. I-like or i-follow or mangin kabahin i-search lang sa inyong sining Facebook account ang Energy Funds Club. Amo na siya mga ka-aksyon ang club nga naga-support sa Aksyon Radio Bacolod nga station nga company kag dira Amerika kita diri sa group chat no para magkilalahay pagid ining mga staff and personnel sang DYEZ kag ang aton sining mga supporters. Padayon lang sa pag-comment down kay bago balikan nato na yun sa mga greetings sa pagkatapos sa mga local news. Standby!
na sa aksyon! Action Radio Philippines Honor Dime, alas 6 kagkaron sa detalye na sang balita lokal. Patay ang isa kay engineer matapos aksidente nga nagbunggo ang ginamaneho sini nga salakyan si sa wing van sa may Hacienda Divine Lopez, Barangay Efehenio Lezares sa may syudad sang Talisay. Kinasang aga Sabado nga adlaw, ang biktima naging kilala kay Glenn John Nemenzo, 30 anyos, ang Villa Angela, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod. Samtang driver naman sang wing van ang ginkilala kay Junesio Igay Jr., 34 anyos, sang Barangay Bairan, Banwasang Valle Hermoso Negros Oriental. Sini siya nga pagpangusisa ni Police Master Sergeant Eduardo Pachoro sang Talisay PNP. Ginamaneho sang biktima nga Toyota Hilux halin sa may Bacolod pakadto kuntani sa may syudad sang Silay. Sang aksidente nga nagbunggo ang salakyan sa nasugata nga truck kag nagbaliskada. Sa mga insidente halos nahawas ang unod kag parte sang salakyan ni Menzo, rason nga naglabog pa ang lawas sini sa dalana. Temporaryo naman nga gin-detain sang Talisay PNP ang driver sang wing van. Ang aligasyon ng driver isang wing van, isa tatlo na yakong dalagan kaya tungkol nga makabakulod sa Maria isang kwan sa Bacolod tayo. Niya sir nag-swerve niya sir ang Hilux sa sako, yung pinagbikaw mo sa siya, yung galing kinigo na. Kung posible, sa kataktikon sa dalagan niya, pagkabunggo yan, hindi halos mga panapakas sa wing van, iko yung pangulit sa ulo, tapos talalabog mga roida sa wing van. Dapat yan ang traffic investigators ang Talisay PNP, Police Master Sergeant Eduardo Pachoro. Sa iban nga balita lokal, ginakabig ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan nga labugay lamang ang ginahimo nga pagprotesta sa pila ka grupo nga luya gubon ang programa sang syudad ang usagin na patigay nga surveillance swab testing sa hanay sang mga market vendors sa kainas sang aga. Suro kay Bayatan magluwas kay hindi sini maintindihan ang kausa nga ginadala sa nga mga grupo. Nagapati maini nga pang labugay lamang ang ila ginahimo agad gubon ang programa nga ginapatuman sang syudad. Gayng klaro man ni Bayatan nga wala sila sang plano nga sapakon pa ang panglabugay nga ginahimo sa mga grupo bangod ini ang wala man sang madulot nga kayuhan sa syudad. Dugang pasini nga ginahimo lamang sang karon nga administrasyon ang nagakaigo nga tikang base man sa regulasyon nga ginapatuman sang gobyerno nasyonal. Hindi na lang naton pag i-entertain na ron kay kung tanawon tagid man, these are all out of hand dala. Kung nagtalang sila hindi kami magupod sang ilabanas nga magtatalang sa pariyo nila. This is all about being reasonable kag ang rationality bla sa aton dining pag-implementar sa ining programa. Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Sa iban pang nga balita lokal, hindi lamang rape kundi dugang pang ang kaso nga robbery ang pagatubangan sang 41 anyos nga tricycle driver. Ini matapos nga mabawi ang relo, kulintas kag cellphone sang 21 anyos nga dalaga nga iya ginhimuslan na. Ginpahang ni Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk Head Police Lieutenant Arlene Torindon magluwas sa pagpangawat iya paginhimuslan ang 21 anyos nga sales lady. Suno kay Torindon na positibo sa sexual abuse ang biktima matapos nga nagwa ang resulta sa iyang medical examination. Separado nga kaso ang ipasaka sang WCPD nga rape samtang ang police station number 1 naman ang magapasaka sang kaso nga robbery. Suno kay Torindon matapos nila mapasaka ang kaso sa masunod nga semana, hingion nila sa parole and provision nga kanselahon ang pribilehiyo nga ginhatag sa suspect bangod sa panibago niya nga kaso. Ang suspect sa karon ang under provision sa kaso nga murder. So we have concrete evidence na for the sexual abuse, mga indications ng abuse. And now ang aton nga mga requirements and preparations sa pag-file sa kaso gina-work out na sa aton nga investigator at case. Dapat yan si Lieutenant Arlene Torindon ang pamuno sang BCPO WCPD. Sa dugang pang balita lokal, na-record ang sa syudad ng Kabangkalan, Negros Occidental ang pinakamataas nga kaso ng COVID-19 sa sulod lamang sa isang kadlaw matapos gin patigayon ng mass testing sa relocation site Barangay 9. Sa record sang City Health Office ang syudad as of October 9, 2020, 26 ang nagdugang sa mga positive cases. Kalabanan sa mga nagpositibong residente sang relocation site nga unagin pay dalam sa lockdown sa tuong Oktubre 1 kag close contact sa mga COVID-19
positive patients. Bangod sini liwat gin na panawagan sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Kabangkalan sa mga Kabangkalanons nga sundon ang ginapatuman nga health protocol kag ipabalo sa malapit nga barangay health worker ang matutuod nga kondisyon sa ilang nga lawas, ilabi na sa mga ginasuspetsuhan na may COVID-19. Una dirigin pahayag ni Kabangkalan Mayor Pedro Zayco nga may pila ka mga residente sang relocation site ang nagbiya sa lugar matapos may baluan nga ini ang ipaidalam sa lockdown. Sa karon 217 na ang confirmed cases sa Kabangkalan City, pero 98 diri ang naka-recover na kag 119 naman ang active cases. Sa katapusan nga balita lokal, nahulog sa kanal ang isa ka pribado nga salakyan nga ginamaneho sa isa ka medical practitioner sa may National Highway sa Campuraso Street, Barangay Poblasyon, Banwas ang San Enrique, takna alas 9:15 kay nasang aga Sabado nga adlaw. Sa report sang San Enrique PNP, ang driver sang salakyan ang ginkala kay Alimel Tambanillo, 40 anyos, residente sang Rizal Street, Barangay 2, Banwas ang Pontevedra. Nagapakita sa investigasyon sa kapulisan nga ang salakyan ang gikan sa norte padulong sur nga direksyon, sang ang driver ang nadulaan sang kontrol kag na side swipe ang concrete steel post kag nahulog sa kanal. Na-rescue sang Bureau of Fire Protection sa may San Enrique ang biktima nga na-trap siya sa salakyan kag luwas na sa peligro. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:13 ang detalye sa Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa And welcome back na mga ka-aksyon sa second portion sa atong sining pagpangalagad greetings sa portion para sa mga ka-aksyon natin nga naga-monitor via Facebook Live karon nga Saturday night. And balikan nato ang comment section sa atong sining evening newscast. Dito kita kayo na nag-end kay Ma'am Maria Cecilia Pabon Jimenez. Good evening. Si Ma'am Grace Ortega Solivian. Hi, good evening dira sa may barangay Takuling Purok Paglaom Family Solivian or Solivana. Salamat gid si Beng Soperal Calanza MSC. Good evening sir, mayong gabi man. Si Ma'am Julie Donasco Napaton. Good evening sir, Tamil ko lang. Lovelia Vanessa Napaton. Salamat and keep safe kamo dira kundi mga kamusubong. Si Ma'am Liza Joy Ilona Moroso nga present na sa aton sining pangalagad karon nga Sabado sang gabi. O gina-invite namon ang mga ka-aksyon namon no, ang mga avid listeners sa Action Radio Bacolod. Mayara kita sang pa-promo sa aton sining nga pagpangalagad or sa Action Radio Bacolod mismo nga company. Kung makita ninyo mga ka-aksyon, bago lamang 5 minutes ago, may gin-post dira nga ARB 4-piece pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. So amo ni siya tag sa ka mga estudyante nga may arasang pinasahing istorya nga makatalandog balatsagon kag makahatag leksyon ang may arasang tsansa nga magdaog sang cellphone o kon na tablet nga pwede nila mausar para makaka-aksyon na makabulig sa ila sining pag-eskwela. So, sino bala pwede maka-entra? Of course, open ini sa mga elementary, secondary, tub-tub college students, no? So, simple gid lamang ang mechanics mga ka-aksyon. I-share nyo kung ba nga bala deserving ka mo makabaton sang tablet o kung cellphone
gikan mismo sa DYEZ Action Radio Bacolod. All you have to do is sulat dirang imo sining istorya, state mo dang reason mo kung nga deserve mo gid nga makabaton sang gadget nga makabulig para sa imo sining pagtuon under new normal. So, paano mag-intra? So, dapat of course na follow kang na like ang page sang DYEZ Action Radio Bacolod. Isa-isay ni mga imo sini nga istorya, kag dapat ang requirement diri na sulat sa Word document ang imo sini nga story. So, paano pagapilion ang magadaog? Pila ang magadaog sa aton sini nga pa-promo nga ARB 4-piece. So, ang Action Radio Bacolod magapili sang tag 5 ka mga finalist. 5 ka finalist sa kada educational level, 5 sa elementary, 5 sa secondary, kag 5 naman sa tertiary level. Ang mga istorya sa mga benepisyaryo ang pagabasahon sa programa This Is My Life, kaupod si Action Wilma Sugaton, tak na 1:15 tubtob 3 ang hapon, Lunes tubtob Sabado nga adlaw. 3 ka mga benepisyaryo sa kada education level ang makabaton sang cellphone. So 3 sa elementary, 3 sa high school, kag 3 sa college mga ka-action. Pero may 5 finalists. Ang mga hindi mapilian or hindi mangin mapalaron, don't worry, kay mera kamo sang 500 pesos each nga load nga as consolation prize. So ano pa ang ginahulat nyo mga ka-action? Ang promo mag-run ini siya umpisa October 12 kung hindi ko magsalado nag-lag ang aton sininga cellphone. October 12 mga ka-action. Okay, so October 12 to October 19 na 2020 kag ang announcement sang winners sa October 26 sa 2020. So follow like ang DYEZ Action Radio Bacolod, i-share ang inyong storya bagod may chance ka mo nga magdaog sang gadget like cellphone kaga tablet. For more information, visit nyo lang ang DYEZ Action Radio Bacolod para sa pagid sa dugang nga mga instruction. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapa. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:19 kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginaresto sang otoridad sa hulusulong sa kababay nga Indonesian nga ginasuspetsuhan na suicide bomber kag duha ka iban pa paagi sa pagserbe sang warrant of arrest nga gin-issue sang Regional Trial Court sa Hulu. Ginklala sang Philippine Army's Western Mindanao Command ang Indonesian suspect ang kay Rezkai Fantasia Ruli alias CC. Samtang duha ka iban pa ang Musanday Inda Nurhaina nga ginaligar asawa ni Abu Sayyaf sub-leader Ben Tatu kag Fatima Sandra Himyani nga asawa naman ni Abu Sayyaf member Jahid Jama. Suno kay Joint Task Force Sulu Commander Brigadier General William Gonzales, si Ruli ang pinakauna sa listahan sa otoridad kung foreign tourist suicide bombers ang paghambalan. Nagapati ang otoridad nga si Ruli ang bata sang mag-asawa nga Indonesian nga suspect man sa twin suicide bombing sa may Hulo Cathedral sa Enero 2019. Silang ginaresto sa alauna 50 sang kagahon na subong nga adlaw Oktubre 10 sa may barangay San Raimundo. Nakuha sa mga suspect ang suicide vest nga may pipe bomb sa gibad pa nga improvised explosive device. Ang mga suspect ang yara karon sa kustodiya sang Criminal Investigation and Detection Unit sang Sulu Police Provincial Office.
Samtang nagapahanumdom ang Department of Health sa mga ginikanan nga pabakunahan ng ilang mga bata kasunod nga posible may matabo nga outbreak sang tipda sa 2021. Ini kasunod nga malubong numero sa mga bata nga nabakunahan kontra sa among nga masakit. Sa laging handa press briefing subong nga adlaw nagpaandam si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga posible may komplikasyon nga matuga ang tipda sa kag posible magaresulta sa kamatayon. Sunod sa DOH, dako man ang epekto sang pandemya ilabi na nga nahadlok ang mga ginikanan sa pagkadto sa mga health facility para pabakunahan ang ilang mga bata. Sa datos sang DOH, 2.4 million ka mga batang magkabig nga vulnerable nga makaangkon sang tipda sa target sang DOH nga magpatigayan sang supplemental immunization para sa mga bata nga wala pa nabakunahan sang measles, mumps kag rubella vaccine nga kinahanglan para malikawan ang tipda sa sabot ni Oktubre 26 magasugod ang programa nationwide. Sa dugang pang balita nasyonal, nagalaom ang Malacanang nga mapermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte bilang layi ang naduso nga 4.506 trillion pesos nga 2021 national budget antes magtako pa ang karon nga tuig. Ini kasunod nga gin-sertipikahan ini sang Chief Executive bilang urgent. Ini suno kay Presidential Spokesman Harry Roque. Suno kay Roque nalakip sa mga pondo ang holistic COVID-19 response sang gobyerno sang Pilipinas kagang bayanihan 1 kag 2 ang nagaserbe lamang nga bond aid solutions. Sa tong Biyernes nanawagan si Duterte sang special session sang Kongreso para masiguro nga mapasara ang 2021 budget sa insakto nga tion. Ang special session ang gintilana sa Oktubre 13 tubtom 16 base sa Section 15 sang Article 6 sang 1987 Constitution. Ang presidente ang pwede makapatawag sang special session sa anuman nga tion. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 23 sa Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID, Nasa aksyon! Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita international. Ipaidalam sa beatification sa Catholic Church buwas nga daw si Carlo Acutis, isa ka British-born Italian teenager nga naghatag sa iyang malipot nga kabuhi para sa pagpalaptas sang faith online kag pagbulig sa mga pigado. Bangod sini isa na lamang ka miracle ang kinahanglan para kabigon si Acutis bilang pinakaunang millennial saint. Si Acutis ang napatay bangod sa leukemia sang 2006, edad nga 15 anyos kag nakasalbar sa isa ka kabuhi sang lalaki nga ginekabig sang Vatican nga mirakulo. Nag-claim ang Vatican nga si Acutis ang nag-intervene sang 2013 para mabulong ang isa ka Brazilian boy nga nagaanto sa pancreatic disease. Pinapaabot nga 3,000 ka mga tao bas nga daw ang magatambong sa beatification sa Assisi, ang lugar sa iya idolo nga si Saint Francis. Sa sports balita, nagapabilin nga buhi ang Miami Heat sa NBA Finals. Ini matapos nga nakuha sang Heat ang Game 5 kontra Los Angeles Lakers sa score nga 111-108 para palawigon ang series sa Game number 6. Nanguna sa Heat si Jimmy Butler nga may triple-double performance nga may 35 points at 12 rebounds sa 11 assists kag may 5 ka steals. Nagdugang naman si Duncan Robinson sang 26 points. Wala na pasulod ni LeBron James sa Lakers. Ang isa ka 3-pointer nga kuntani magaresulta sa overtime. 3-2 sa karon ng serye pabor sa Lakers. Ang Game 6 ang patigayunon sa Lunes nga adlaw sa Pilipinas. Sa balita, nasa aksyon! Kag sa naman nga showbiz balita, hindi makapugo ang COVID-19 pandemic para malambot sa mag-asawa nga ay de las Alas kag Gerald Sibayan ng ila fitness goal. Sa Instagram, ginpakita sang komedyante ang ila tone figure samtang nag-workout sa gym nga ila gin-set up sa ilang garahe. CII ang nagasuksok sang all-pink get-up samtang gina-flex ang iya sininga biceps. Samtang si Gerald naman ang nagpakita sang iya weight loss.
CII kag Gerald ang nagpakasal sa tong Desyembre tuig 2017. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Oktubre 10, tuig 2020. Salubat ako ang inyong atang balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.